Duwa ka pulis sa Banwa sang Pototan nga nadakpan nga nagainom sa police station, napasakaan na sang kaso administratibo. Pagabot sang armas kag pagpamahog sang isa sa ilang nga hepe na record sa CCTV. Nakatutok John Sala. Makita sa kuha sang CCTV sang Pototan Municipal Police Station pasado alas 2 sang kaagahon sang Hulyo 18 ang isa ka lalaki nga nakauniporme pa sang pulis sa gwa sang police station. Ginagabot sining dala nga pusil kag nag-akto pa nga daw may ginasinggitan sa sulod sang istasyon. Ginkilalang lalaki nga si Patrolman Jorik Ilisan assigned sa Highway Patrol sang Pototan Municipal Police Station. Ang pagsulong ni Ilisan sa police station ang natabo matapos nadakpan sang inspecting team sang Police Regional Office 6 nga nag-inom-inom sa sulod mismo sang police station kaupod si Police Corporal Esil Peña Rubia. Sir, buwa ka dyan. Chief, buwa ka o. Matiruhay ta. Ano ang reaction sa pagpabati mo sa amoto sir? Tukod niya hubog sa. Ignore ko na lang yan pagpangangkat sa akin. Posible suno kay Brillo nga may kaantangan ng pagpamahog sa iya ni Ilisan sang iya maninigin akigan sa nagligad nga Pebrero bangod man sa pagmaoy sang pulis. Kung ako lang i-evaluate or i-analyze ko, why ako din-agrabyo sa iya, except nga nakita ko diri nga in-penalize ko sa kaso nga pag-inuman. Napasaka na ni Brillo ang kaso nga less grave misconduct bato kada Ilisan kag Peña Rubia sa pag-inom-inom sa sulod sang istasyon sang pulis. Samtang dugang nga kaso nga grave threat, illegal discharge of firearms, alarms and scandal, conduct unbecoming of a police officer kag grave misconduct ang pag-atubangon ni Ilisan. Ding tingawaan sang news team makuha ang bahay ni Ilisan nga sa karon preso sa Pototan Municipal Police Station apang nagpamalibad ini nga maghatag sang statement. Nagpangabay naman ang iloy ni Patrolman Ilisan nga hindi na paghusgahan ng iya bata sa natabo. Ginapangayo ko lahat sa mga listeners. Hindi lang dahil maghusga. Ato bangon na lang ran. Walo na katuig sa serbisyo si Ilisan. Maluwas sa ginpahayag nga pagmaoy sinisang nagligad nga Pebrero, wala naman inisang iban pang record sa police station. Upod kay Cirilo Renduque, John Sala. 1 Western Visayas. National Police Commission magapatigayon sa moto proprio investigation na tuhoy sa duwa ka pulis nga nagainom samtang on duty. Reshuffling kag maoy test. Ginatanyag nga sabat sa mga pasaway nga pulis. Aragid, nakatutok John Sala. Ang respect, ang commitment, kag ang danger nga ginahimo mo sa tao kung hindi yung pag-usaro ng posibleng suspect. Ang tagpamuno mismo sang Napolcom ang nagpadulong sa Pototan Municipal Police Station kay ina sang aga-agud mag-inspeksyon. Akig nga ginsermonan ni Attorney Joseph Celis ang mga pulis matapos ang natabo sang Huwebes sang kaagahon. Chest up! Chest out! Close your gaze. That is part of the discipline, close your gaze. Tama yung kagalit na close your gaze. Maluwas sa inspeksyon, magapatigayon man sang moto proprio investigation ng Napolcom na tuhoy sa duwa ka pulis nga nadakpan nga nag-inom-inom sa sulod sang police station sa diin isa sa ila ginpahog pang ila hepe kag nagpalupok sang armas. We will be, my investigating team is coming over to conduct the investigation for the purpose of determining the alleged misconduct of Patrolman Ilisan and Peña Rubia. Klaro nga paglapas sa kasuguan sang pagsulundan sang Philippine National Police ang ginhimo na day Patrolman Jorik Ilisan kag Police Corporal Esil Peña Rubia kag nagakadapat nga hatagan sila sang penalidad. Gintanyag man ni Celis ang reshuffling kag maoy test para sa mga salawayon nga pulis para hindi na makahalit pa sa hanay sang kapulisan. Ang maoy test is salido aliguri ko lang, emphasis ko na nga dapat balon gid kung sinong maoy black. No? Ti inaya do suggestion ko malang na. Pero practical gid man na siya. Ang reshuffling ni kay ara man sa policy sang Napolcom nga kung police non-commissioned officer ka, pwede ka gid mahabuhi anywhere in Region 6. Upod kay Cirilo Renduque, John Sala. 1 Western Visayas.